ako ang sapa-sapa dito sa may talamnanan. Ang toragsoy nga ako nadakpan, hindi mo kung nga nilagpang. Nag-abot ang mga bisita sa barkada ko sa inuman. Ang toragsoy nga ako nadakpan, amon gisumsuman. Nilagpang kung ako rasoy sa sabaw, nagalangoy-langoy. Kang nagpan pagit sang ginamos, pinamalas pagit sang higop. Ang silig sang nakatilaw, sampagit ang templada mo. Nilagpang nga koratsoy kanamit kitro. Pagkatapos na mo sa kaon, may nagkatigal, nagasuyog-siyog, may galatigaw naman isubo. Bakit kahapli, may nagatulo ang luha, nga wala mangitkan subo. Tungod sa toragsoy nga ako mong nilakpan, kanamit kit ka ha. Shout out ko sa Tadano, may gabi. Yay! Mo rin ang Wonderous singer.